Sa number 8, Negros Oriental Representative Janice Degamo nag-file sang bill nga nagapasaka sa 27,000 pesos ang minimum wage sang nurses sa private sector. Sang kahapon sang gin-file ni Congresswoman Degamo ang House Bill number 2950 sa Kongreso. Sunod sa mamalidha sa nakuha niya nga impormasyon sa mga nurses sa Pilipinas, syado kanubo sang minimum wage for nurses sa private sector. Ang iban yara sa 15,000 pesos. Pero para sa iya, tuman ka importante sa mga nurses sa healthcare system kag ang tuman kagamay nga sweldo amo man ang rason sang iban nga magbiya sa pungsod. Para sa iya nagakaangay lang nga sakaan man ang sweldo sa nurses, gani gin-file niya ang amo nga bill. Pangabay niya nga suportahan man sang iban nga kongresista ang amo nga bill. Manggod sa atong mga nurses karon, bisan unta no og sila ang backbone sa ato ang health atong health industry, pero makita nato nga others would leave the country in seek of a better future abroad. So nang panguta na ta og nag-research ta, nakita nato nga some of them are only receiving 15,000 to 20,000 a month. Na ako'y nakita nga datos nga nag-ingon po na naa sa mga 22,000 a month. So